Diri lamang sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon, balita, banat, bulig. Mga development sa patag sang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Mayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw mga kaaksyon sang Webes. Yari kita sa aton sining pagpangalagad sa unang adlaw sa bulan sang Disyembre tuig 2022 mga kaaksyon. Kamusta nga aton sining mga kaaksyon sa sining udto kabayunta nagkachibog na ang aton sining mga kaaksyon. No? Welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Dalunta karon dugay-dugaya ang mga balita gikan sa aton sining mga aksyon unit reporters, mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon Radyo Bacolod plus ang aton sining mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining programa ang Aksyon Balita Banat Bulig. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Kamusta mga kaaksyon ta sa sining udto sa mga kapurukan kag kabaranggayan diri sa syudad sang Bacolod, sa mga kaaksyon ta sa mga kabanwanan kasyudaran diri sa probinsya sang Negros Occidental, sa mga part dira sang oriental side, no, sa probinsya sang Guimara, sa syudad kag probinsya sang Iloilo, sa Capiz, sa Clanin Antique. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan plus ang ato sining mga kaaksyon sa malabutan sa ato sining pag-broadcast sa sining udto. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa kinanda na ko ang inyo sining kaaksyon sa kahanginan aksyon Rex Cantong. Mangin kaupod ta tubdob kita sa Tagnalaunay Media sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga aksyon unit reporters. Handa na sa pag-file sang ila sinin na tipon nga mga balita. Balikan ko lang kamo dugay-dugay mga kaaksyon diri sa inyo sining palatuntunan. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum.
Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara na nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Ongkis ana, ano nang nahuya ako mangulam. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:24 ang aton oras, mga kaaksyon namon sa kanginan. No? Standby na karon dugay-dugay aton pagadalon ang balita gikan sa aton sining mga aksyon unit reporter sa Kapitolyo Provincial karon dugay-dugay kag sa Bacolod City Government Center, sa BCPO, sa Nukpo kag sa Patrol Plus ang aton sining mga out of town reporters, mga kaaksyon. No? Sige, 24 na lang kadlaw before pa man mag-Christmas Day, kag 31 dias na lang ang nabilin before pa man mag-New Year's Day. Daw kada siglang no, Disyembre na kita. Merry Christmas and advance Happy New Year sa inyo tanan-tanan. Ay, puwerte no, kadali lang action hands no. Disyembre 2022, pagkadugay-dugay, December 2023 na, mga kaaksyon. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ayos, sige, manamyaw tanay sa mga kaaksyon ta.
Sige, samtang relax kamo sa sininga udto, no? May lang nga pamati sa aton sininga mga kaksyon kay Elmar Libradelia, no? Alice Ingles, Eagles ni Guro or Igles, no? Rina Andujar, Jesse Rombines, sa kay Claire Hanka, no? Claire Hanka, Bibi Gregorio Yolo, no? And Joan Mill, sa kay Ryan Belio, Alex Montesa, Annalyn Laurelia Hisora, Rochelle Evangelista, Casa Grige, Ana Sinoro, Lorna Delehencia, Neresa Deo, no? Salamat gid. And sa ibang paraton nga mga kaksyon kay Lorna Delehencia from Cadiz, salamat gid, no? And likewise sa mga kaksyon ta nga nagpamati sa sining udto kay Alex Montesa mayong galang da. Ayos Sige thank you gid okay. Dali gid lang kay mangita tadiyan ayo John Mill, salamat gid. Ryan Belio, no? Salamat gid. Salamat, no? Annalyn Laurelia Hisora mayong agaman. Thank you gid. Sige, pakaronan taning iba na kay guro may mga obligasyon pa mga kaksyon. No? Standbyan ay manumbalik kita sa dili gid lamang madugay. Pag-champion ang... For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhin, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig nga mga kasaysayan katulad sang
Insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, ag iban pa nga mga kasaysayan May tatido lagi, ha? nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsige complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na Aksyon sa harap at likod ng isang God. Sa atong siring nga mga kaksyon pag timo-timo na kung may timoon, no? Pero kung way pa, kung nagahimos pa, sige, preparar karon dugay-dugay. Katuan tanang balita ni aksyon na Eden Abuso sa patrol inimay kang tanan sa Philippine Statistics Authority or PSA nagamatamat na sa pagpanagtag sang e-PhilHealth o e-PhilID, no? Aran actually, matamat na subong daw kadamo na, kada barangay, no? DTI nagapadayon sa pagmonitor sang presyo sang Noche Buena items. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon na Eden Abuso. Aksyon Eden. Action Rex, ginumpisa na sang Philippine Statistics Authority ang pagpanagtag sang ilagin pang print nga electronic Philippine ID o kon e-PhilID. Sunod kay Luis Gonzales, Chief Statistical Officer sang PSA, yara na sa 84,000 ka mga IDs ang ila na print kag 20,000 dire ang napanghatag na sa naglain-lain nga lugar diri man sa probinsya. Ginklaro ni Gonzales nga ang e-PhilID ang mahimo na magamit kag hindi makabig nga temporary ID bangod ini ang may kaangay man nga features sang national ID o galing ang kinalain sa papel ang ini Action Rex na kaimprinta kag kinahanglan lang nga ipalaminate kung mabaton na. Ginpahayag man ni Gonzales nga ang nakabaton sang e-PhilID ang mahimo sa gihapon makabaton sang national ID nga nakaimprenta iya gamit ang PVC material na bala o galing wala sila sang ideya kung saan o pa ini maabot gikan sa central office. Ako na muning ang ginapanagtag papilang ni subong nga pwede Yes. mo lang mapalaminate. Ipalaminate. Oo, pero kuan man ni sa Action Rex niya po nang amo man ni siya magamit lang ni siya hindi ni siya temporary ID kundi ID gini siya yung makabig abi galing kay ti nang sa papel lang siya naka-imprenta. Gani? Iyambal niya Ano nga papel ni? Ban paper ni? Or damol-damol sa ban special paper? Special paper Action Rex. siya. Oo. Kay ang QR code gani nang naka-emboss man na. Pag Tingala may- ko daw kadasig na subong daw kadamo na ganito sang nakakuha sa Stefania nga area. Oo, kay kun hulaton pa nila Action Rex ang sa ginando pa rin sa lisensya ta nga material. Dito dugay-dugay Dugay-dugay pagiguro pa. kay bilog pa daan nga Pilipinas ti ang Gani. ilang napaminsaran amo lang ni danay para at least magamit na bala sa mga transaksyon kay ti ma-constitute ni sa ang iban nagapangita by duha ka valid ID ang reaction Rex kung may national ID ka pwede na. Pwede na magamit. Isa lang ka ID. Oo, amo na National ni sa ID lang Action Rex. i-present mo. Oo, hindi na kinanlan sang two valid IDs. Kaya baka mo ng problema sang iban nga mag-transaction sila kinanlan two valid IDs. Di ang iban lisensya lang ara ang PhilHealth daan secondary ID lang na. Di ginainganyo ni Gonzales sa mga pumuluyo nga magkadto bala sa mga registration centers ng PSA dalo ng ila hawid Action Rex pagpa-register sa pagpa-register nila kay titanawon kung may ara na to automatic pwede na dahil ma-print ang ilang e-PhilID
ID. Samtang, yara na sa 2.5 milyon sa masobra 3 milyones ka populasyon sang Negros ang nakaparehistro na sa National ID. Pamatinaton si Luis Gonzalez. Actually, sa completion hindi pagitman kay sa subong ang focus namon naman ara sa distribution na sang e-fill ID nga na-print namon. Okay, bali ang tanan nga mga wala pa naka-receive sang actual nga ID, gina-issuean namon subong sang e-fill ID ng daw printable ID lang siya, pero di same ang yang di same ang yang function. Ang equivalent naman siya sa permanent ID, galing amo lang na siya printable lang siya, papel lang sa ipa-print namon. So since nga kadamo sang wala pa nakabantod sa actual nga ID, for the meantime, tagaan namon sila para may gamiton na sila for transaction purposes nila. Mga center namon. Oo. So, mahulat na lang gid sila, kay subong nga mo na lang ginahimo, dito na gid sa office namon, gina-search ang tanan-tanan bala nga nakaparegister. Amo to Action Rex, kung may ara ka sa hawid, kung gusto mo tanawon nga o ara na butakan na sila system, pwede ka get kakadto sa ila sining mga registration centers. Balita sa patrol, ang Action ni Action Eden Aboso. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Thank you! Salamat gid Aksyon na Eden Aboso. Balita sa Patrol, Aksyon Art Tayhupon, standby sa Bacolod City Government Center. Live extension na coffee mix na kita, no? Ang Sa maulamog na panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangat sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig na nagatinir sa mga lata, goma, kagiban paggid ng mga kagamitan nga sarang maitugan o kuntugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital.
Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4. Support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamos ang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory. Tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Ang Starlight Fair
Ferries nagabiyahe Batangas to Katiklan kada adlaw alas 7:30 sang aga hasta alas 6 sang hapon. Katiklan to Batangas kada adlaw alas 6 sang aga hasta alas 7:30 sang gabi. Batangas to Rojas City Capiz kada Lunes, Miyerkules kag Biyernes alas 4 sang hapon. Rojas City Capiz to Batangas kada Martes, Huwebes kag Sabado alauna sang hapon. Nagabaton sang pasahero kag rolling cargos, truck, buses, cars, motorcycle kag iban pa. Sa Starlight Ferries, komportable Sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time las 11:46 ang aton oras kadtuan tanay si Aksyon Artayupon sa balita sa Bacolod City Government Center, no? Hindi may kang tanan sa bitaw karon, no? Bacolod Traffic Authority Office nagpatigayon sang clearing operation sa Dalan Lupisayna bangod sang illegal parking, no? Kundi nagkadula to ginawanan to ang mga baligyan. Sus, nagbulos mga salakyan, tricycle, ginapark Manilas dalan. Ay, perte, no? Bulos-bulos lang, ah. Tigin pangawanan kuno sang bitaw. Ambot kun tubtub san o gini sir madisiplina tanay. Yari ang countdown sang balita ni Aksyon Art tayo po Aksyon Art. Kung naman sila Aksyon Next kung hindi mo pagkwaon kung mo ng bike tricycle na yun dala na sang bitaw ginimpan to sa office nila tapos dito na lang dumanimuro ng imo sining mga tricycle. Damo silagin pang bakwit to? Gila pang bakwit, ginakuha ko gani sa mga picture so ginaulat ko pa kay Sir Junji kay ginapaisip niya sa buong ginapakant kung pilagi kabilog ng nakuha niya. Kaya gusto ito ngambal mo, nakuha ng mga furniture na nag-akupar sa isa ka nasakupan sa Nalanda sa may Lupisay na ay so sila naman niya ng mga nagabiyahe alin sa tricycle, mga disiplina malang ng kinanglan Aksyon Art mo kag hindi man ta magpating why na sila da mga kilalang mga nagaparagiyab la sa mga baligyan da kay mismong mga baligyan da nagpanghawa na sila nakaligad tapos karon may mga motor naman da sila naman yung nagpastar amo lang yung rason nga sila si Junji ba daw magkataan pala dagang timpo subong why disiplina mo correct gusto nila na magbayad dito sa penalty amo lang nga Ambot pilang penalty sina? Hindi pala kay subong kung pagdala dito sa kabalo ka kung i-bike Aksyon Rex why gidi dokumentong ipakita mo away ginadokumentong e-bike? Why gidi Kadamo di sang nagaladay di tama pala ganun kay buli mo lang sa tagabitaw magsasan nila away gali na permit siya di na ma-charge sa tricycle or sa sikat why gidi why na siya dapat din sa mga sa mga sunod-lon sa subdivision lang sila yun sa mga national highway o kung sa mayor nga dalan ang muna kung nalabayan sila sa enforcement unit ida sang LTO agad sulong man diya bitaw ginapang dakop kinisli Aksyon Rex rekta gidin found dito sa office ang bitaw so sila gini Major Junji Liba sila nga timbon kung sila tanan kag seminaron okay may aragid yan na daw gina baliwala na gid lang ang traffic regulation mga traffic signs kag bisan mo pa na sulit-sulit na paintindi sa ila tinara gid Aksyon Rex kalaway ka pamati no nga nagasunod sa mga kasuguan sa trapiko nga ginapatuman sa mga otoridad ang sinigali pandam kay sila gusto nato nini nga magtawhang dalan noon dugangan pagit sa wayon pinut ko pa na isubong nagubang pagit na nagaparking sa hindi lugar nga dapat parkingan nga nagatugas ang pag-inotok. Amo lang na dang Lupisay na from Burgos Lupisay na down to Pagadto sa terminal sang Ceres?
Oh, correct. Amo na lang ruta ang damo gid illegal parking. Tugla sa 27 pero lapit barangay 27. Yang huling pagkakasto na mga nagasulubra ng mga furnitures. Pinagbulos to tricycle kag e-trike kag mga salakyan na privado manibas nagparking. Nagagad na dito naman sila nag-standby sa next. Actually, hindi na may mga lugar pag idaalong sa Lupisay na ng mga bulubangga. Kaya gina-check mo ni Sir John G. kaya may ibang mga operator ako nagadala sa e-truck and tricycle nga nagapangawat mo na. Nga nagayote, dira sa kilid, agod lang na magka-silo sa lugar. Nablang lakturan, dabla? Lakturan pa Dunya Juliana, bla? Damo man na. Dapat disiplina lang ng kinanglan, Tikon, imo lang isla sa wayan, naksunis, mabalik mo lang na yan. Oo, mabalik lang na iya. Amo nang ginahimo, nisa na ginapangbuod, so pakatulpo sa... Di ko wala kayo nung gawan sinati, manimuron gina. Ito lang anay, si Kano magabuk to, ino trisikon, to kundi umagawad, at least pakuhaan nila pertinent documents sa bahin sang syudad, kag matagan sa instruction. Kung na din ang designated nga may mga ruta, siguro, pwede man na mabutangan da guro sang syudad ta, matamat lang blang, may mga route blada nga pwede masakyan, e-bike, tricycad, tricycle, kundi na nga mga areas na mo nang nami, kag dapat isa pagid nang sinuktanay bla, i-regulate na tanay isang syudad ta mo. Okay, isugpon ko lang karon kay pamangkot kung gali. ito nagreklamo parte sa PPN, pero nahon ko rin palayag yun, parte sa Operation Subong, kaya ito hindi lang yun, dito sa Estefania may operation na ganito sila, naging napatigayon sa same na problem, yun na kulorong na mga tricycle nga nagabiyahe. Yari palayag ni Police Major G.G. Bangkag Pamulo sa Bitaw. Ari ko subungan din sa Lupisay clearing naman, damo di pinangguyod kaya ang na-clear na ang mga furniture, ang nagbulo sa mga illegal parking. Di damo kayo di nga panangakot ko nga mga illegal parking, tricycle, kuan, tapos ari ko subong sa bangga Lupisay Gonzaga, kina-clear ko man di kaya ang ining nagapagutok sa traffic, pagka-stop gani isang isa ka dalan, ang ideya sang mga tricycle kag mga motor, maliko pa to, paglikos to, makawat dito sa unan, ma-U-turn, di gagutok lalo pang e-bike. E-bike na hindi na ganito pwede. Wait lang po sa traffic rule, traffic sign or traffic signal. Impound sila, kaya wala man tamay paon silang credential. So, gawa doon dito sa Bitaw. Kuan ang paapan payment nila sa mga munay, tapos mga ibang kung gina-request nga like barangay clearance, tapos seminaron ko na sila, tingubon tudlo ka lang sa mga role na dapat doon. Ay why nagit ay bike, tricycle, ay motor, hindi nagit why nagit gatuon bala o pamangkot man lang do ay nagit ginabali wala na lang ang mga traffic rules. Ang mga next kami di magahod kayo nakasigit na tag-instruction kaya ito gislaktor dito sa dalan nga nag-supervise sa ginapatikayon nga clearing operation batok sa mga pasaway nga naman nag-illegal park kag pa daw nagabiyahe magkulong nga mga tricycle. Nang isugpon ko na lang itigil pa mo numugid man kundi nang igadto na napadangat sa Bitaw kapintagid sa pila ka mga ruta nga pinagusto ang tricycle sa panibisin tanang sa mga pintihan. Isiling din ni Sir John G. Bagin check niya sa mga association nangyara action next reklamo sa area sang Kabog, sa area sang Mandalagan, Sumag, Tabunan, Abunan na mga ruta mga biyahito, even din sa aton sa Estefania takad po sa Granada may pilaman din na ginareklamo nga daw mga pintihan do nagasupra. Now, pag-check na rin ni Sir John G. maarang iman din action next mga nag-biyahe sa tricycle na pisar nga nagbalik na sumol sa pagkarga damo nga pasahero ay ang driver nga ay nagbalik sa normal nila nga PPR sa una kaya nalag sila blanag gina-regulate sa una ginanglandwa lang ikapasahero ang imo dapat makarga mo sa tuwing simple na porti pang problema sa pandemic
Balik iti subong na ginutok ng pasahero kay Butaman, yung PP ay nag-adjust dyan, nagpabilin sila so bilang inusukot nila sa duwa ka pasahero. Tinasetong na laking katuan gid personally ni si John G. Liba, siniyati ko may reklamo pag idinason lang naman istorya kay Naya, lang di sila nagsunod sa amon istoryahan, pagdawalugo kag tingisala lang na kung magpatong sila ginagiyapon sa mataas kapilyan. Balikan natin si Police Major John G. Liba. Ginayalog na mo na ang mga situation. Kung ano na tarifa nila. Kaya talaga, ang natabog ng sila, daanad na sila sa una sa pag-adapt during pandemic na medyo limited ang ilang pasahero. So nagpataas latest, siyempre, kaya ang capacity ko mag-lima. Ayos. Ayos, ang manang sunay sa barayag ni Police Major John G. Liba. Matang balita gikan sa Bacolod City Hall Ilog ginadalo sa inyo sang aksyon sa Bacolod Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Thank you! Salamat Ginaksyon Art Tayhopon, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Standby aksyon na Marlon Hinovia. Balikan ko ikaw, dugay-dugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Naglipa na ang mga papaya soaps. Napansin. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka, malihoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nalari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Lumagya ka na klase sa matay! Lumagya ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life.
di ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay iso hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Pwerte daw ginaalas lang ba? Sige kay Billy Albay, may lang pagpamati, Jovi Monares, Jonaline or Jenaline Absalon, no? Salamat gid Jenaline Absalon. Siling ni Alex Montesa, lingan nami pagid na Sir Rex nga mga e-bike nga abusado kung manukot dalon mana sa regulation, pakwaon sila taripa sa barangay para malinawan ang sindikato nga gapanukot sang mga manugsakay, sobra pa sila sa modern POJ. Ay, perte, no? Imelda Madrigaliho, may lang pagpamati, Jima Tagwan, no? Thank you, Gida. Sa mga kaksyon ta, DTX 500 anay, no? Gina-problema mo bilang mataas nga Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Gitna ng aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:04 ng atunuras, kadtuan tang balita ni Aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial. Ini may kang tanan sa Provincial Health Officer Blaho nagpresentar sang datos angot sa kaso sang rabies, HIV, kag cholera sa probinsya. Yari ang countdown sang balita ni Aksyon na Marlon Hinovia. Aksyon Mar. Aksyon Marag sila ang presentasyon kaya natatakaon sa Provincial Health Office staff dari sa may
ground floor sa Negros Residences. Bali, gintercept nila ang ilas nga datos may kantaran sa emerging kag re-emerging diseases nga nag-apekto man diri sa Negros Occidental. But ang ining tatlo ni ka mga gintutukan nila nga mga masakit ako na balatian. Amo ning una sa rabies, sa HIV/AIDS kag ining ginakabalakan karon nga cholera. Upakon ko sumayon sang HIV/AIDS kay man sa bungkit ka December 1, 2022 ginasaulog ang World AIDS Day sa bugkos nga kalibutan ini, no? Sa mga 2022 may tema ining Global Solidarity Shared Responsibility. Ito alarming ang pagdamo sang kaso sang HIV diri sa Negros Occidental. Kaya sa bugos nga Western Visayas, ang Negros Occidental amo ang may pinakadamo nga kaso kung basihan to lang ang datos humalin sa 1986 tungtod September 2022, 1,176 ang kaso sang HIV/AIDS sa Negros Occidental. Pero kung sabahin lamang iya sang January to September sa 2022, may 132 ang na-record nga kaso. Tubong bulan sa September, may 17 na kaso. Hambal ni Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang nga ang nagasaka ang kaso pangod damo na action rex ang nagpa-test kag ang awareness nga ginapatigayon ng ilas sa nga talatapan mas nagasangkad pa nga nagasangkad. May araman sa kampanya sa gihapon nga ginapatigayon ang gobyerno provincial para nga mataganagan ining paglaton-laton sa HIV/AIDS sa mga Negrense. Yari sa Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang. We should be alarmed with the increases, but as Sir had said, kasangka siya because people are aware. And most of them wanted to be tested. I think the message that we want to send is you should test para for your protection and for your, again, you address whatever diseases that you have, most especially HIV. Early detection is the key. Amo nang gusto namon nga padala ang message. That's why we don't focus our testing right now sa mga facilities na we go beyond our facilities and we go beyond sa may aton nga barangays. That's why gina-saturate na naman ang testing, no? And I think other NGOs and other financial institutions are really helping with this. So when we say alarming, as long as we increase sa atong numbers, definitely we should be aware. That's why may mga monitoring ta sa atong mga cases. And I know ano pa lang siya, gamay pa lang siya kung tanawin mo. There are still number of cases na pinapangita ta na we have diagnosed to have. Galing kay YA na siya gabalik for purposes of the web. That is the challenge that we have to do. Ang nasabaw naman na sunrek sa kaso sa cholera, isingit ko lang, 63 na ang kaso sa cholera diri sa Negros Occidental, no? 22 sa gihapon ang na-record sa Talisay City, ang sa Silay 21, 12 sa 13 sa Ibe Magalona, Victorias 3 man sa Cadiz City kag isa sa bahin sang Manapla. Ang rabies naman isa ang confirmed nga kaso sa rabies kag siyam ang suspected Axon Rex. Isa-isa ko ni karon ang duha nga datos tungod sa cholera kag sa rabies. Ang ka-action gikan sa Kapitolyo Axon Marlon Hinovaya una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Dagang salamat aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial. Standby na aksyon na John Diaz sa Negros Occidental Provincial Police Office. Balikan ko lang kamo dugay-dugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig
pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Milo, energy magpursige. This time check is... Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanakaan sa likod sang mga langit, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iban yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ginhatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo sa ginubakal silpon kay ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic tiya mo na ginhalay ko sa katulod di ko nag-intra di nagsiling pa sa gana nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si ma-intra ko try lang kay basi kaluyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya tiya mo na guro sir madamo kay salamat sa inyo nga duha ng mamuna kay Jan Diaz kag sa tanang ina-invite ko lang no kabay ka kaluyan si mga Diyos magpadayon ang inyong programa kaya hindi lang si Leonagres laparan ng buligan ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyong promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaog. Aksyon Radio! Sa maulanon nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangat sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatiner sa mga lata, goma, pagiban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kuntugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig pirmi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok.
Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3. Seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4. Support vector control measures o suportahan ang vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5. Sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation, support vector control measures, and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagbaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Masugaton, subong adlaw, happy birthday sa kay Actionwear, no? No backlash dashboard, car aircon cleaning
Aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! DTX Coffee Mix sanay kita, no? Kung coffee sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Katuan tanay balita ni aksyon na John Diaz sa Negros Occidental na Provincial Police Office. Masobra 100,000 pesos nga balor sang droga na recover sa isa ka soltero sa Siyudad sang Victoriaso kag implementation plan ligtas kapaskuhan 2022 aprobado na. Yari ang kaundan sang balita ni aksyon na John Diaz. Aksyon John. Action Rex sa siyudad sa Victorias, duwa niya abing ila accomplishment sa diri ka illegal nga droga kag isa na dakpan nila nga may ara ginaupot nga illegal nga armas pero sa area dira sang Action Rex. Go ahead. The area Action Rex ng Sitio Pasil, Barangay 6A sa siyudad Zone 3 sa siyudad sa Victorias, nadakpan niling 37 anyos nga soltero nga ginkilala kay Lebuel Pascual taga Barangay 6A ni no. Zone 3 Action Rex. So Rodrigue Police Lieutenant Colonel Roy Rodrigo Gutierrez ang hepe sa Victorias PNP. Ngayon siya ginakabig bilang isa ka street level individual o kung SLI kag Dosinimana na Manila nga ginamonitor Action Rex nga matapos makabaton sila sa report. Ngayon siya Pascual ang nag-engage sa pagbaligya sang illegal nga droga. Sa nging kasiding bypass operation na recover nila mismo sining suspect ang 12 tanan ka mga sachet sang suspected shabu ginabrobanta nagabugat ini sang 15 gramos kag nagabili sang 52,000 ka pesos Action Rex. Wala labot sila dira na recover man ang pilag paraphernalia kangay ati sa isa ka improvised plastic straw ang mga ginagamit sa pag-scoop sa illegal nga droga. May bandol man sa mga transparent plastic sachet, isa ka lighter, may kahita, may mga cigarette pack Action Rex kag of course ining 1,100 pesos nga kwarta sa nagkalain-lain nga denominasyon man plus ang 500 pesos nga bypass money nga maniging gamit sa poster buyer sa pagbakal sa illegal nga droga kay Pascual. Sa kabilugan, 11 grams ng suspected subo ang na-recover, more or less 102,000 pesos worth ini Action Rex ang ilang na-recover. Ang baldari ni Rodrigo, gina-check ang pagkaling subong ang tugang tuwing update sining background kay sining aga, giningagaw na nila file ang kaso batok sining suspect, gina-inquest sa subong Action Rex kaso batok kay Pascual nga paglapas sa laying nga nagadumili sa pagbaligya kapag upot sang illegal nga droga. Ang bandari ni Rodrigo do kapon do tempuan lang man kay isang aga sila sa November 30 nagkandak man sila sa search warrant no batok diri sa isa ka lalaki naman niya pero sa Sitio 5 Barangay 11 sa Victoria City. Ininadakpan nila sa search warrant amo ni si Joel Amigos, 50 years old, kag residente mismo man sa Barangay 11. Sa naman Action Rex ang gindakop pagi naman sa service ng search warrant sila balay nga ginpabanaw naman Executive Judge Honorable Ricardo Facultad Jr. sang RTC Branch 69 sa siyudad sang Silay. Na-recover diri sa posisyon kag control ining limatanan ka mga bala sang caliber 9mm nga armas lotang Action Rex. Tining si Amigos ang preso makaron sa custodial facility sang Victoria's PNP dahil naman nga kaso yung Action Rex ang iya nga atubangon. Sa ibang pang balita, ako mo subong adlaw, it's already December 1 Action Rex sunod diri sa Negros Occidental Police Provincial Office magasugod na ang ila diri nga pagsekyar sa pilag ka mga balaligyaan sang palupok. Pero ginuna nila anay nga masiguro maplastar ang ila naman nga implementation plan kaya ginaprobahan ini ka Police Regional Office 6. Ang bandari Police Lieutenant Jodices Catalogo, ang spokesperson sa NOCPO,
This year, ila ini pagkatawgon nga implementation plan o kung implan Ligtas Kapaskuhan 2022. Ang Ligtas Kapaskuhan 2022 for Negros Occidental magasugod ining actual implementation by December 16 sa tubtob January 7. Ang badiri ni katalogo 16 gid sa officially ma-start kaya mo nang adlaw man unang adlaw sa timbang gabi Action Rex. Kaya mo na balita ng drama sugod na full-blown implementation. Pero prior to that one, may mga pre-implementation activities like for example today, sugod na sila nga pag-check sa mga baligyan sa palupok para masiguro nila nga ang mga valid, allowed, ginamang nga mga palupok ang ginabaligya sa mga legitimate o konlehitimo na mga baligyan kag malikawan ang nanuman nga aksidente related sa palupok Action Rex. Kaya ba rin ni katalogo ang maximization sa resources kag sa mga personnel magadepende ina sa naglain-lain nga mga local government unit. Pero importante diri sa ila nga aprobado na ining implementation plan nila para ba the same thing ang ilang imuon diri pagbantay sa mga areas of convergence kay giban pagit nga mga matawo nga lugar Action Rex. Yari si Police Lieutenant Action John karon na lang interview Yes, Action Rex karon na lang no. And ang update karon Action Rex ato lagin muno mo actually sa ato gyapon ang balderisang investigador isang patay sa Kalumagan. Ang duha Action Rex may another accident pagkagabi sa Bago City. Duha ang patay. Bantay na karon sa ato mga ka-action as Pilican News and Public Affairs Program sa Action Radio Bacolod. Balik na gikan sa Nokpo ang ka-action yung Action San Diaz una sa balito na sa Action sa Bacolod Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat gid Aksyon na John Diaz sa atong sining pagpanumbalik report na ni Aksyon na Eric Magbanwa sa BCPO. Balikan tayo na karon dugay-dugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa bilang importante ng mga pahanumdum. Tanduay Light. Gaan ng may kasama. This portion is brought to you by ACS Manufacturing. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon.
Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan o kon madula. Hoy Pang, to kalala na sang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! May lang pagpamati sa kay Diding Alohamento, kay Inday Blasa, Jennifer Hormigos Mintor, may lang pagpamati dira sa Celine Holmes, no? Pag-greet lang kay Tita, happy birthday. Okay. Jennifer, salamat gid. Cathy Bear, Romy Alconsa, Pelton Lepora, may lang pagpamati kay Jinky de Alagdon, no? Salamat gid Jinky de Alagdon. Virginia San Antonio Alpenda, no? May lang pagpamati. Rona Rida Chaba, happy birthday lang kay Tita We. Ay, okay. Sige Thank you, Gida. Christine Minies Villalobos. Then katamiyaw lang si Rona Rida Traba kay Toto Butchok kag Daddy Jenes. Malang pagpamati. Sara Reyes, salamat, Gida. Dira sa La Carlota Caridad. No? Ga-monitor sila dira mga kaaksyon. Ayos, Susimong Caltorilla, salamat gid Scout Rangers from Binalbagan, no? Kay Scout Ranger, kag kay Jocelyn, kay Janilo Sansino, Lilia Taton, Marian Joso, from Bundaon, tamiyaw lang uli kay Mamaya Pasita Bundaon, happy birthday, dira sa Isabela. Billy Albay, salamat gid. Ayos, kaduan taring balita ni aksyon na Eric Magbanwa sa BCPO. Yari ang kaundan sang balita ho angot sa suspek nga nagpanglutang bala sa sulod sang Pesonit sa barangay 2 na kilala na kag may pending nga warrant of arrest sa kasong illegal nga droga. Yari ang kaundan sang balita ni aksyon na Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon, Eric! You are too early. Okay, no problema. Kay do mayo-ayo man kung maglawig-lawig aton time mo. Because of December 1. Oh, yes. Basta December 1,
coming sila, sila tanan, no? Santa Claus is coming to town. Ayo di Purma. Action Rex. Ayo di Purma. Daubo na lang na iyaw. Wala kita Daway gid ka tubo na. Tawag ka pa ba sila, no? Gani. Buwas Nawili is... sa tugon-tugon siguro, gilang. Buwas is Friday. Friday na buwas gali, no? Our last day. Last day sang? Last day, sang palabot. Ang ko kung last day. Last day gali sang palaboton. Ati buwas ara na. Pwede palabot, buwas is sa Lunes gid. Alaban. Ayo di Purma. Dok. Merry Christmas. Si Doc ya kabalo na. Si Doc Ramil pa iya. Gani, Action Rex. Uy, kita na, Doc. Ayo di Purma. Ara na, kay Rika. Ayo, garaga ako no siling ni Torres Alex, oh. Ate, matik na. Matik na basta mo ni Action Rex. Laban eh. Teke, ngagaw na ka mo, no? Ngagaw? Ngagaw nga man, no? Mapamutos na. Ayo di Purma. Di man kami na magbalibad ni Action Eric Magbanwa. Naginabi huwag balibad. Con heartedly given. Correct. Ang inyong Paskwa. Bisan na nun lang nada. In kind or in cash. Ang babayaw, gidin kas guro ay. Ayo di Purma. Ayo. Kabaton kami in kind or in cash. Pwede man sa Gcash. Basta may cash ah. Oh yes, that's correct, no? Dito tayo sa in cash o con Gcash. Ito mayayo. In kind okay ba na? Pero ti namin kaya. Budlay pa na, bugat pa na buwa dalon niya. In cash nga bulsa. In cash ya, bulsa lang na iya. Saka nag-iprit-iprit. Mara 5,000 Pasko. Ayo di Purma. Tinano na yung latest ni sa pagpaniro. Yan yun, nakilala na yung suspect nila eh. Kilala, Raxorax kila isang station number 2 ng kaso mula ka shooting sa Lunes. Sa ang kagao. Na-identify na sa police natin. Pero hindi lang na pag-divulge ni Police Captain Paul Vincent Pinto ng EPS ng station number 2 para nga hindi man siya makapreparar kay actually may warrant of arrest ni siya gali nga pending sa kaso nga droga. Galing kiti medyo malaman og pa ni nga klase tao kay way man ni kay muyong pagpermila ni gabutyo kag nagapulo pa nga lihit Action Rex. That's why nga kinatimingan ini siya sang police nato ni station number 2 Commander Paul Vincent Pindon kay basi maubos winas siya masagipit siya. Apisar nga hindi pa ma-file ang kaso kung mo nga may pending warrant of arrest ni siya. Hindi ko matakpan ni siya, wag ini siya saltak. Sir Rick, tagi ni siya sa custodial facilities na sang station number 2. Pasuro sa kay Police Captain Pindon, luwas siya kataragman, ininggin paniro yan sa may sulod sang Pisonet, sa may Purok Sigay Barangay 2 sa tong Lunes ang kagahon, ining si Rami Arais, 27 anyos, kag ining si Mike Riasas, luwas na sa kataragman, galing kay ining si Rami Arais, medyo madalom-dalom ni Bilas siya, so ginpay-dalom ni siya sa ginatawag nga Operation Action Rex. Masunod din kay Police Captain Paul Vincent Pindon, hindi marayo sa tigi ang motibo nga parte sa droga kaya may report karabaton si Pindon nga ang ining mga natiruhan daw may ara nakuha nga droga nga wala Manila sila mabayaran Action Rex. That's why nga daw amoy ni aginalinan sa insidente nga ginsulod ining duha nga nagahampang sang Pisonet sa sulod nila sa Purok Sigay barangay 2 Kalipang Luptan sa DNT may lang swerte kay hindi man fatal ang igo nakasurvive ini sila right after nga ginapadayon ginabulong diri sa may Corazon Oxen Monte Libano Memorial Regional Hospital. Yari si Captain Pindon sa dugang sila nga pahayag. Ginaulat lang naton nga mag-decide ang partido sa mga biktima nga mag-file kaso against suspect nato, no? Ang aton nga suspect ari lang this area muna nga hindi ko lang mahambal man ang ngalan kay base malarma kaga hindi siya makuha bala sila yon pero may ara na kita suspect kag sa last naton nga pag igangot sa biktima kag sa pamilya
decided sila nga mag-file kaso against sa aton nga suspitsado. Ang aton nga ballistic report wala pa mag-abot halin sa crime lab. Amo pa naton ginaulat-ulat kung may nag-match nga part cartridge sa na-recover naton para at least makita naton ang mga previous naton nga mga kaso kung may kaangtanan sa pagpangaluthang or ang kalibre nga gingamit sa pagpangaluthang sa aton biktima subong may isa lang ka kalibre, no. So ginaulat-ulat pa naton ang desisyon sa nga aton nga mga biktima kung ipursu nila ang pag-file sang kaso. In short, may arata suspect ang pila ka bilog, sir? May isa kita ka suspect, idol, no. Pag ari lang dis area naton. Actually may warrant na ni sa sang ligad pa galing kay kabudlay git sang matsimpuhan kag makuha bala kay shadow kadandog siya. Pero ga double effort kami hindi lang sa station namon kundi pati sa other stations sa unit nga ginamuan ginamon nga makuha ning atong suspetsado. Anong warrant niya siya sa kaso? Drugs niya ang warrant niya sa kaso mo. Sir, anong pinaka-motive diri? Pinakadalong motive? Ang manda po na hindi lang mag-open up ang biktima pero sa mga pagtahi-tahi isang aligasyon kag mga istorya sa palibot nga may kantanan ni sa illegal nga droga sa transaksyon nila sa kwarta, no. Siguro ang aton nga biktima wala makahatag sang kwarta nga dapat i-remit nila muna nga ginasidiran silang tirohon kag hilabtan ang ila kabuhi. Aksyon si Police Captain Torbe Silpindot ang hepe sang Police Station number 2. Ang inyong aksyon sa Bacolod City Police Office. Ako naman sa Aksyon pagpulong ng report. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radyo! Sa gitna ng aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon! Aksyon Radyo! Thank you! Salamat ginaksyon na Eric Magbanwa, balita gikan sa BCPO sa ato sining pagpanambalik ang ato sining mga reporters from out of town. Dalunta dugay-dugay mga balita nila, mga kaaksyon pagkatapos lamang sini. Magbalik ang aksyon balita banat bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Pride Bar Blue, hindi... Hoy Pang, to kalala na sa ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TV Oops! Di ka sure! Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? May, okay na mangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo. Gaubo, dugo, kag plemas. Gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa. Gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas. Ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease.
Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya check up kagapareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong nagid kuya. Ini ang tion na aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB aksyonan. Panibag-o nga masakit ang nagatugas ang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapa-dapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox. Pamati kay Rosemary Baloes, no? Rosemary Baloes kag Rosemary Baloes sa Himamaylan guro ni ay, no? Thurs Vergara Sancho, may lang pagpamati Thurs Vergara Sancho. Armando Gabang, may lang pagpamati. Ayos, dagang salamat sir Armando Gabang, no? Sa mga kaksonta, life extension vitamin D3 anay, no? Ini ang rason nga. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi, nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang
Ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Standby action no Roger Gotti balita gikan sa syudad sang Cadiz no. Carl Kenneth Cañete monitor dira sa Barangay San Jose, EB, Magalona no. Sa kay Carl Kenneth Cañete mga kaaksyon no. Ining parte sa apat ka mga person of interest bala niyo ginatutukan sang kapulisan angot sa sining kamatayon sang 58 anyos nga mangunguma sa syudad sang Cadiz mga kaaksyon. Hibaloon tanibi ang report ni Aksyon Roger Gotib sa syudad sang Cadiz. Sa detalye sining balita Aksyon Roger. Action right sa kapalain pag-investigasyon sa makatapos sa kapulisan may kantaran sa sining nasa Puerto Bangkay sa may sitio Palo 5 barangay Magsaysay syudad sa Cadiz at tinulikdan nga pizza 29 sa bulan sa Nobyembre. Sunod sa kay Police Lieutenant Dina Fernandez ang Deputy Chief of Police for Operation Kagsubugman amuman ang spokesperson nga may araw na sila person of interest kag ayan na sining padalman karon ang ining kaso. So pa sa iya nga ang motibo naman sa patay sa paglutang sini sang 58 anyos nga biktima amo ang pagpasibangod sang isa ka sapat kalandula o kon kasapat na kalandula sa amuman nga lugar nga siya ang ginapakita. May ara na kami sa mga persons of interest sa sining kaso subong ginahudlat na lang namon ang member sa ilang family kung anong ilang decision kung magpasaka bala sila sa mga kaso. Pero as to the motive na ang motibo, ma'am? Actually, sir, ang rason lang man sini, ang pagpabangod, yung pagtawat pang niyang kasapatan. Okay. Ano, ma'am, ang 58 anyos, may kasapatan, may gipasibangtan siya, ganun respect niya, mga? Actually, ang gulo ni sir, ang isa dito ka-suspect, amo ang allegedly na siya din pasipanggan na nangwa sang kasapatan sa sila nga isa ka-suspect. So, sa sumong action break, so, ang paghulat na lamang sang kapulisan sa pamilya, agad makakoordinate man sila, agad nga makapasaka sang kaso. Marami nga paglutang sila sa puwan lang inisang aga, at sa pizza 28, ini siya ang nagpanulo sa pagpagawa sa mga karampay kagulang. Agad kung tanin masulutan mo sa mabatian sa mga residente ng lupok kapag kagana sa puwan ini siya. Pero hapon na sa report sa kapulisan, sa respondiran sa kapulisan dito sa area sa may sitio Pangalo 5, ginalagi ako na bangkay dari sa Cadiz City Emergency Clinic ang declare ini nga patay na. Now, klaro man ni Police Lieutenant Gina Fernandez ang ina sining person of interest sa sining kaso pagdaran kabilog agila sining investigahan. Actually, may ginatalaw kitang apat sa persons of interest. So sa sina action break sa ginapamot nila mapasaka ginila ang kaso may kantaran sa sining pagpanglutang. Report gikan sa syudad sa Cadiz para sa aton mga action ang aton sila pala ginariman sa gihapon ang aton pagpangapit kinanglan din sigurado ang aton gina BBB. Ini sa Aksyon Roger Gutib nag-report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa makulang, Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon Radio. Thank you,
dagang salamat aksyon na Roger Gotti balita gikan sa siyudad sang Cadiz. Kay Clover Aguirreda may lang pagpamati sa banwa sang Manapla. Salamat gid Clover Aguirre. Sa ato sini nga panumbalik dugay-dugay, report ni Aksyon Nelson Patinio, ini may kang tanan sa Guardiabla sang Minchaka Compound sa Barangay Refollo, sa banwa sang Calatrava na sa Puan nga Patayho, sa Barangay Minapasok Kaina sang Kagahon. Anong ginkamatyan sang sining biktima mga kaaksyon? Daligid lang nga aksyon na Nelson Patinio san bayan ay manumbalik kita sa dirigid lamang madugay. Magbalik ang aksyon balita banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen, kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sa katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or nag-traffic dito sunod ang mga continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga Aksyon Radyo. Standayan na aksyon na Nelson Patinio, balita gikan sa banwa sang Calatrava, no? Ang PNP ginklaro nga hindi pa mahimo ang pagban sang mga palupok sa Pilipinas, no? Ginklaro sang Philippine National Police nga hindi pa ipatuman sa karon ang firecrackers van sa bugos nga pungsod mga kaaksyon. Ini sa piyak sang hirit sang pila ka mga grupo nga ipatuman ang pagban sa pagbaligya kag paggamit sang palupok sa pungsod sa rason nga nangin tunahan nini sang disgrasya, no?
Way paganito maganuan nung bulan sang Nobyembre may sunog na sa area sang Bulacan mga kakson. Ay puwerte no. Sunod rin kay Philippine National Police Security or Civil Security Group Director General Eden Ugale nga sa karon gina-regulate na lamang sang kapulisan ang pagbaligya sa kag paggamit sang firecrackers kag pyro technique sa pungsod, no? Tigin pabutyag sini sunod diri pa sa kay ugali ang paggamit sang mga palupok kada may selebrasyon sa Pilipinas ang kabahina sang tradisyon sang pungsod gani man. Di na malikawan na dugang paniugali, linibo na ka pamilya ang nagasalig sa fireworks or firecrackers bilang ila palangabuhian mga kakson. Amo na dang tirada da. Kaya ti dugay na gid man tiyempo paniguramas ti kunong taton ini, damo gid mapiyait, kag damo gid ang wadan sang trabaho. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Ayos Evergreen Herbal Capsule anay kita, no? Kaya ang Evergreen Herbal Capsule para gid sa may Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Kaya Joan Mill dira sa area sang Mansilingan, may lang pagpamati Joan Mill, Maria Teresa Ganate, no? Dira sa may tubig Isabela, sa mga Ganate family dira. May lang pag-monitor alin sa kay Maria Teresa Ganate, no? Kadtuan tarang balita ni Aksyon Nelson Patinio sa area sang Calatrava, Guardia sang Minchaka, Compound sa Barangay Refugio, Banua sang Calatrava, nasapuan nga patay sa Barangay Minapasok, Kaina sang Kagahon. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon Nelson Patinio sa area sang Calatrava. Aksyon Nelson. Daligi lang. Aksyon Nelson din kamage. Aksyon Rex Guardia sa Minchaka Compound sa Barangay Refugio, Calatrava ang nasapuan na lamang nagakayaon sa higad sang dalan. Sining aga kag may igo sang bala sa iya sining natuo nga ulo, kag lapo sa nawala sining nga ulo tuga sang armas luthang. Aksyon Rex ang biktima ang ginkilala sa kay Ili Marceliana Sr., 37 anyos, kag residente sang Barangay Bantayanon, Banua sang Calatrava, kag isa ka gwardiya sa compound nga ginapanag-iyahan sa pamilya Bagyo sa Barangay Refugio sa amuman nga Banua. Sa panaysayon Aksyon Rex, ang anak sini nga si El Maser, nag-duty pa ang iya sini nga tatay gikan sa alauna sang hapon kahapon tubtob alas 9 sang gabi. Kag pagka-off sang iya sini nga tatay gindulong pa ini siya sa boarding house kung sa dihen temporaryo ini sila nga naga-star kaupod ang iya sini nga tatay.
Dugang pa sa anak Action Rex nga naglisensya pa ang iya sini nga tatay nga mayara siya sang kadtuan sa sina nga gabi. Apang wala naman ginsiling kon sa di makadto. Kagkaina sang kaagahon Action Rex na balita na lamang niya nga ang iya sini tatay nakita nga patay na sa barangay Minapasok, Banwa sang Calatrava nga nagahamyaon kag dugoon. Ginapahayag pa sini nga nadula ang cellphone, sling bag kag motorsiklo nga ginasakyan sang iya sini nga tatay. Sa bahin sang kapulisan Action Rex, padayon pangila sa investigasyon sa kung ano ang motibo sa pagpatay sa biktima. Yari ang kabahin sa bahayag sang anak nga si El Maser sa interview sang Action Radio. Yan naman ay. Wala man sa nag-istorya kung nasa sumatso. Kung siya man may kaila kang minapalang ka na ikontra sa papa mo. Okay. Action Rex ang kabahin lamang sa patong sining nga interview sa kay El Maser sang Action Radio. Gikan diri sa Banwa sang Calatrava, Action yung Nelson Patiño na sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radio! Thank you! Salamat Ginaksyon Nelson Patiño, balita gikan sa Banwa sang Calatrava, no? Standby na aksyon na vidya pasible kadtuan ta dirang balita mo sa Banwa sang La Casillana, mga kaaksyon. Balita gikan to sa Philippine Army, mga kaaksyon, no? Angot sa sining isabla ka NPA nga napatay sa itong nakaligad nga kahapon lang ang enkwentro mo dito sa syudad sang Kabangkalan, no? Sa may barangay Kamansibla to. Nakilala na ang isa ka napatay, top leader gali ni siya. Top leader sang New People's Army nga gin-deploy diri sa Negros Island. Banan ni siya sang sadtuman bilang nga napatay nga isa ka makabig opisyal man sang NPA dito sa Banwa sang Silay, mga kaaksyon. Ini based sa report sang tropa sang militar ngang napatay nga leader sang NPA, amuning si Erickson Legaspi Acosta, no? Erickson Legaspi Acosta alias Rafi, no? 46 anyos ang edad sini. Actually kuan isa daw mo ni siyang bana to ni Tore Mabla sinong first team to sang NPA nga babaye nga napatay dira sa encounter man batok sa tropa sang militar sa Banwa sang Silay, no? Daw mga 2011 bla daw August or September 2011 natabo ang among krimen or insidente, no? Ining si Erickson Legaspi Acosta ang nitibo ni siya sang Ligao City, no? Ligao City sa Albay Province, mga kaaksyon. Based sa revelation nga si Acosta o kung si alias Rafi ang sa subong Deputy Secretary of Committing Riyon, no? Deputy Secretary sang Committing Riyon Negros, Cebu, Bohol, Siquijor o rin yung ginatawag KRNCBS. Kag pinuno siya sang Political Unified Committee o PUC, mga kaaksyon, sang New People's Army sa Visayas area. Meaning kung magsiling kita Visayas, salin sa Negros Occidental, Iloilo, Negros Oriental, part pa sang Visayas nga area dito naman sa Tacloban sa dining nga mga areas, no? Basta bugos ni nga Visayas, mga kaaksyon. Ini siya amo ang bana sang delayed nga si Kerema Tariman, no? Yan to blang NPA nga babaye nga na
kapakigingkwentro sa mga katapos ang 79th IB sa Nakbanwa sang Silay last August 22, 2021. Mga isa lang katuig ang nakaligado, patay man ang iya sining nga bana mga kaaksyon. Sang damlag pa ining si Acosta ang nag-assume bilang First Deputy Secretary Committing Rion Negros after sa pagdakop kay Ramon Patriarca mga kaaksyon alias Osting alias Chino, acting secretary sang komite Rion mga kaaksyon. Si Acosta upod ang iya sining asawa nga si Kirema Lorena Tariman ang ginpamtang dre sang National Organization sang New People's Army sa Negros Island sa tuig 2018 kag nag-oversee sang NPA Regional Party Committee sa Negros bangod sang internal squabbles and problems sa sulod sang NPA organization and patigayon niya sini bangod sang dwindling sa political cadres sa Negros Island, no? Inisya ang tagpamuno sang Political Unified Committee o PUC. Si Acosta ang miyembro sang pambansang kalihiman sa edukasyon o KUNPAKID, which is automatically inisang ginhimo nga member or executive committee sang KRNCBS mga kakson. Inisang nag-orchestrate man isang pila ka mga NPO atrocities sa Negros Island, particularmente ang ambos sa Binalbagan, PNP, early this year, kag NPA violent activity sa bugos nga isla mga kaaksyon sang Negros Occidental, no? Based sa information and former rebel si Acosta ang nagkandak sang numerous NPA political trainings sa mga hinterlands areas kag communities sa Negros Island to revitalize sang magtimbang NPA kag sang ila politico-military organization o kun underground organization mga kaaksyon. Amo nang latest nga report sang Philippine Army. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! San bayan ay aksyon na vidya pasible kwauntang balita mo dugay-dugay pagkatapos lamang sini. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagbalangga? Kalipay, kasubo, ukon kasakit. Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nangari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Dumagya ka na klase sa matay! Dumagya ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay iso gid mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya.
Hi, Danay. Hi. Ano yung gusto ko? Gusto ko pa sila tanan. Sila tanan ng eskwela, sila sir. Parang kay siling ko, hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw, maprofessional man ka mo. Kay siling ko sa ila, ang Ginoo, may ginatigan na gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. May gid ko nagsala. Amanasing ko po, buot kay mo pirme, para nga, kag ma-pray ka mo nga, ang kinanglanon nyo, ihatag sang Ginoo sa inyo kaysa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Why na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanlanon. Aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time launa 16 ang aton oras mga kaaksyon. Katuan taring balita ni Aksyon na Vidya Pasible sa area sang La Castellana. Ini may kangtanan sa isa ka wanted person sa among banwa mga kaaksyon bangod sang kasong sexual abuse blaho. Arestado sa among banwa mga kaaksyon. Sa detalye sining balita, we have Aksyon na Vidya Pasible. Aksyon Vidya. Action Rex, makaligad ang 12 katuig tigayo na nga nadakpan ang isa ka senior citizen nga wanted sa kasong sexual abuse. Takna alas 6:30 sang hapon sang aga Nobyembre 30 tuig 2022 sa may bahin sang sitio Maglunod, sakop ini sang barangay Quezon, syudad sang San Carlos. Ginkilala ang ining akusado sa kay Ederico Ventura alias Elde, 62 anyos, kasado kag lunsay residente sang nasambit nga lugar. Gindakop ining si Ventura pinaagi sa gintingob nga pwersa sang La Castellana PNP sa pagpamuno ni Police Captain Daryl Nigos, ang hepe sang nasambit nga estasyon, kag ang San Carlos City Police Station sa pagpanguna naman ni Police Lieutenant Colonel Jesus Misahon, ang hepe sa nasambit nga istasyon. Ang kaso nga ginapangatubang ni Ventura ang naangot sa kaso sining nga sexual abuse o kuning lascivious conduct nga may criminal case number 3366 nga ginpapanaog ginpirmahan ni Honorable Francisco Rodriguez, ang presiding judge sang RTC Branch 63 sa may syudad sang La Carlota sadtong February 4 tuig 2010. Sa karon ining akusado ang yara nagkahunong sa may La Castellana PNP kag nagadangat ang piyansa nga ginarekomendar sa ni para sa iya sa temporaryo nga kahilwayan sa 200,000 ka pesos. Balita nagikan sa banwa sang La Castellana. Ini si Aksyon VJ Apasible. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radyo. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time launa 18 ang aton oras mga kaaksolamon sa kanginan. Salamat kid Aksyon na Vidya Pasible. Target gali karon sang Bureau of Correction or Biocor, no? Nga maka-release sang kapin 700 ka mga persons deprived of liberty o kon PDLs. Basi isa to sa mga himata ninyong i-release ni. Dapat lang i-check kag ang ma-release ni laban-laban ting nagapakabuot na sa sulod sang presuan, no? Gikan man sa mga different or nagkalain-lain nga mga presuan kag penal farms, no, antes matapos ang tuig 2022 mayo ining sahi sang tika nga mga community sintoso sa pagkadamo, no. Sunod kay Bucor Officer in Charge Gregorio Katapang, may minimum nga 300 tub 500 ka PDLs ang plano nga i-release, pero handom sini nga mapalabot ang 700 ka
bilog ni ang mapagwa antes pa man ang Paskwa o kung antes ang bagong tuig. Muna gani siling nila kung nagapakigbuot ka na sa sulod or magpakabuot ka na lang kung nara kita sa gwa, no? Ang problema lang ni kung may mga prakaso but kung anong justify nila sini, especially ang mga na kuamblato na lamita, no? Sunod rin kay katapang ang target nila sini nga mahilway ang mga may edad na nga mga PDLs. Okay, may edad na, no? Palayag pa ni katapang nga tama na kagutok ang sitwasyon karon sang tanan nga mga penal colonies. Lakip na ang new bilibid preson. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, launa 21 ang atong oras. Ginalantaw sang Bangko Sentral ng Pilipinas or BSP, no, nga maganubo or malabot ini ang 7.4 tubtob 8.2% nga inflation rate sa bulan sang Nobyembre, mga kaaksyon. Nagtakop na but ko na nung report sang BSP way pa man sila kapagwa mo December 1 subong base within sining adlaw, no, or buwas man. Suno sa BSP may posibilidad man nga malapawan ang 7.7% inflation nga na-record sang nakaligad nga bulan, samtang ginasaligan nga magapabili naman nga mas mataas sa 2.4% ang target range sang gobyerno. Ang Consumer Price Index sa bulan sang Nobyembre, mga kaaksyon, ginaangot naman sa mahal nga balayran sa elektrisidad kag agriculture commodities tungod sang bagyo paing nakaligad nga bulan sang inflation rate, mga kaaksyon. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Radyo! Daligid lang, mga kaaksyon, antes na maggatag commercial sa inyo. Ang Comelec nagumpisa na ang voter registration para sa Barangay Black kag SK or Sangguniang Kabataan eleksyon, no? Sa Disyembre 12 ini, mga kaaksyon, December 12, 2022 gintala na ang Barangay kag Sangguniang Kabataan eleksyon. Okay, ginpahayag sang Commission on Election o kung Comelec nga magalawig ini sang ang pagrestro sa Disyembre 12 tuig 2022, no? Tubtob ini Enero 31 tuig 2023, mga kaaksyon. Mga isa lang ka bulan, no? Do ka dali lang ang pagtalana sini. Mga masubra man isa ka bulan na. Isa ka bulan kag 12 ka adlaw, mga kaaksyon. Isunod rin sa Comelec or Commission on Election, pwede magkapadulong ang magparehistro sa Office of the Election Officer o kung sa mga satellite registration sites, no, sa ilang tagsa ka mga lugar. Humalin Lunes tubtob Sabado las 8 sang aga tubtob las 5 sang hapon ini, mga kaaksyon, himuon ang regular registration or extension registration sa bag-o nga mga botante sa ila sinitag sa ka mga lugar, no? Sunod rin kay Comelec Chairman George Garcia,
ila batunon ang mga registration application bla sang first time iski election voters kag mga regular voters mga kakson, transfer of voter registration record, reactivation of voting status kag correction or change of interest sa ND voters registration record mga kakson, no? Samtang madayon ang registration anywhere project pilot testing activity masunod nga bulan mga kakson diri sa Negros na wala diriya malakip sa Register Anywhere Project or RAP mga kakson. Dugang pa ni Garcia nga sunod kay Comelec spokesperson Rex Laudjanco, patigayunon ang RAP kada Sabado kag Domingo humalin bulan sang Disyembre 17 tubtob Enero 22 mga kakson. Ang RAP pilot testing himuon ini sa 5 ka mga mall sa National Capital Region sa SM Fairview, SM Mall Obisya, SM South Mall, Robinson Place Manila kag Robinson Galleria mga kakson, no? Suno pa sa kay Garcia, ginaplano man sang Commission on Election nga magpatigayon sang RAP pilot testing sa Senado, House of Representative, Government Service Insurance System, Main Office Region 5 kag Region 8. Sa gitna ng aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon na Radyo, Philippine Standard Time, 1:26 ang atong oras. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Tanduay Light, gaan ng may kasama. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sining setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga tarapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas
malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time launa imidya nga tonora sa langalang nagita sa tiyempo diri sa atong sining pangalagad mga kaaksyon namon sa kahanginan. Kita-kits na lang kita buwas diri sa inyo sining palatuntunan sa Aksyon Balita Banat Bulig. Standby na sa masunod nga programang This Is My Life upod kay Aksyon Walma sugaton ang aton sining birthday girl. Ay puwerte Sige salamat gid sa inyo sining pagpakigupod. Ako ang inyo sining Aksyon sa kahanginan, Aksyon Rex Kantong. Maayong hapon una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka edisyon sang Aksyon.